13 anyos nga dalagita ginaligar ginhimuslan sang 29 anyos nga lalaki sa San Miguel, Iloilo. Sospek nanindugan niya may relasyon sila sang biktima. Yari ang nagarat sa nakabalita. Sa ikaduwa nga panalgan sa siling nga abandonado nga balay sa San Miguel, Iloilo, naaktuhan ang 13 anyos nga dalagita kag 29 anyos nga lalaki nga nakahublas Domingo sang hapon. Tiyo sang dalagita nakakita kag gilayon ginsugid sa ginikanan sang babayi. Nagreklamo ang ginikanan sa San Miguel Police nga ginhimusla ng ila bata. Gilayon na aresto ang suspek nga kasi Mario man lang sang biktima. Sa pagpangusisa sa San Miguel Police, natukiban nga pang-apat na kabeses sa tabo ang pagpanghimulos sang suspek. Ginapahog kag ginahatagan sang kwarta sang suspek ang biktima. Ginaaligar man nga ginavideoan man sang suspek ang ila ginahimo. Ginaganyat niya, may mga pangako siya nga ginahambal, may gagmay nga mga pahog-pahoga. Kaya kapanugin ng bata sa ginikanan naman? Wala. Base sa kahadlok, ang hadlok man sa siguro nga maakigan sa mga ginikanan. Emosyonal nga nagatubang sa news team ang suspek mangod kasubong nga ginbaliskad siya. Panindugan sini. Isa na katuig nga may relasyon sila sang biktima. Mamurangin ni nulsulangan niya kasi sa sobra kapag palangga ang tawag nga kalidad kag ang resulta ya atag ko tanan kung ano gusto atag sa statement na puro pa baliskad. Ang biktima ang yara subong sa paginakop sa iyang mga himata. Nagpaiway na, magpa-interview ang pamilya sa Nisa News Team. Apang ginpanginwala sa maini sa kapulisan nga may relasyon ang duwa. Pero kung bata na iya, hindi kaya pwede makipaghilawas sa bata. Ang guaya daw gina-abuso mo ya ang pagka-inosente sang isa ka bata. Napasaka na sang reklamo sa paglapas sa anti-rape law ang sospek kahapon. Gin-refer naman sang kapulisan ang biktima sa Municipal Social Welfare and Development Office para sa nagakaigo nga intervensyon. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas ang naga. Rat Sana!